Hello, mayong gabi sa tanan. Exact location naton mga ka-ASTinians. Ari kita subong sa tunga sang talamnan. Nga ari kita sa tunga sang talamnan tungod nga gapangita kita sang malinong nga lugar. Malinong nga lugar kag wala sang tawo sa aton palibot para makaiwas sa ginatawag nga virus. COVID-19 virus. No? Nabatian ninyo, may isa ka baka nga nagahuni. Amo na subong ang akon upod dire sa tunga sang talamnan. Baka na siya na subong ang nagasinabad sa aton. Well, anyway, babay ilang ina ang baka nga nagahuni. May mga kiri-kiri kag kun ano pada nga klase sang kasapatan patimaan nga subong nga gabi isa ka malinong nga kagabihon. Okay? So ari kita diri kay mapadayon kita sang aton nga leksyon parte sa mga topiko nga dapat naton talakayon sa aton subject food analysis. Okay? So, antes kita magpadayon, balikan naton ang importance of food analysis. Gintalakay naton sang nagligad nga mga sinimana o kung sang nagligad nga simana ang importansya sang ginatawag nga food analysis. Okay, numero 1 or number 1, why do we need to analyze food? Because we want to know the substances present in the food. The most basic substance from the food that we are taking or from the food we are eating: carbohydrates, fats, protein, lipids, vitamins, and minerals. Number 2, to know the quality or meal quality of the food which is acceptable to the consumer. This includes external factors such as appearance, size, shape, color, and consistency. Number 3, in order to determine the food contamination. And there are 3 types or sources of food contamination or contaminants, namely they are biological, chemical, and physical in nature. Okay, amo ina ang aton nga gintalakay sa nagligad naton nga diskusyon. Okay, subong nga gabi ato naman paga-istoryahan ang parte sa stages of food analysis. Based on research that I have made, or you can also see that if you want to visit Google, you can see the explanation. What are the different stages in food analysis? It will start with planning, followed by sample selection, sample preparation, performance of analytical procedure, statistical analysis of measurement, and the last is data reporting. Okay, so we are going to give example one by one and we will go back to our classroom. Makadto kita kung ano ang ginahimo naton sa sulod sang classroom. Kay man mga ASTinians, no? I am calling you ASTinians because you are taking up AST 10. Okay. Kay man mga ka-ASTinians, dapat mabalikid kita sa aton nga classroom situation para mas mahapos sa aton ang pag-intindi sa mga bagay-bagay nga aton ginawakal diri sa aton nga subject. Okay, planning sa aton subject nga food chemistry with experimental cookery. That is the what we call the baseline or the prerequisite of your food analysis.
So in experiment, it's just like making your experiment. Before you have to decide what type of food preparations you are going to make in your experiment, you started with your planning. Together with your group mates, you have identified the available resources in your community which is not given an attention. Yet, this food has a lot of nutrients to offer to our health. Okay. So, isa sa mga nadumduman nakon nga nangin output ninyo sa aton food chemistry with experimental cookery, very rare in nature o kung wala siya ginasapak, no? Kag daw wala gawa matagaan sang atensyon, amo ang paggamit sang ginatawag naton nga indigenous materials. Indigenous materials. Okay? Kung nadumduman ninyo, aton nga gin-example ang amaranth colitis. Now, may ara nga isa nga naghimo sang iya nga experiment nga gindugang niya ang amaranth in making cake or as an ingredient in making a cake. Why? Why? Because of the nutritional value that amaranth is providing to the health of human being. So, amo na ang natabo sa ilang nga planning nga nadesisyonan nila nga ang kulitis, ang dahon sang kulitis i-powder kag idugang ina as an ingredient in making cake. Okay. Then number 2 is the sample preparation. Paano kamo magpreparar sang inyo nga sample? Or sample selection, is the sample selection. Paano kamo magpili sang inyo nga sample, or shall we say, paano nyo ginpili ang dahon, ang variety sang kulitis nga inyo gamiton as an ingredient in making cake in order to enhance the nutritional value of the cake. May duha kita ka klase sang amaranth nga makita naton sa palibot. Inang with variety, no, may variety siya, wala na siya tunok, ang ginsiling nakon sa inyo. And the other one is makonsider naton nga wild. ang wild amo na siya ang may tunok-tunok nga wala ko na napakita sa inyo. So, tungod nga mabudlay magpili sang kulitis nga may mga tunok-tunok, nag-prefer ang isa ka grupo nga ang ila gamiton is the variety nga wala sang tunok. In layman's term, babayi ni siya nga kulitis kay wala sang tunok. Ang may tunok ginatawag nila nga lalaki, no? Kay may tunok baw nagapanunok ang mga lalaki. Na kamo mga lalaki da nugay kamo sang panunok. Okay. Sample selection. Again, ginpili nila ang kulitis nga wala sang tunok, no? Kay siguro ang mga nagkandak sini sang experiment, nabudlayan man magpili sang tunok sang kulitis nga may nga ginatawag naton lalaki nga kulitis. Okay. So amo na ha. Number 3. Makadto kita sa number 3 nga procedure. Sample preparation. Okay. Ano nga mga processes
ang gingamit ninyo o kung gin-apply ninyo sa sample preparation. Okay. Masugod gid kita sa pamuksi, gathering of kulitis leaves. Gathering. Diin damo, diin kamo namang paano nyo siya ginpuksi, gingunting ninyo, ginutod isa-isa, o kung gamitan ninyo sang kutsilyo, sa pag-utod sang mga kulitis. Okay. Pagkatapos ninyo nga gin-gather, what is the next process? Of course, you have to wash. Ihugasan ninyo ina. Pila ka bisis ninyo ginhugasan. Diin kamo nagkuha sang tubig nga inyo ginhugas. Sa gripo, sa bubon, ginbunlawan bala ninyo ini sang mineral water. Ano nga brand sang mineral water nga inyo gingamit para sa pagbunlaw? No? So, all of that, okay, maisip na naton o kung makabig na naton nga sample preparation. Okay. Pagkatulo o pagkatapos ninyo nga ginhugasan, ginbunlawan sa mineral water, ano ang sunod nga process nga gin-apply ninyo? Ginpatulo pa bala ninyo ang tubig, gin-drain siya gamay. Paano nyo siya gin-drain? Ginbutang ninyo sa sieve, ginbutang ninyo sa tray para magtulo ang iya nga tubig. And pila ka minutos o kung pila ka oras ninyo ginpatulo ang tubig. Okay. And patapos nagtulo, paano nyo siya gin-slice? Gin-slice nyo bala ini? No, gin-slice. Sa pag-slice naman, paano nyo siya gin-slice? Is it very fine, dalagko, o kung gintuk-tuk-tuk-tuk ninyo sang pino? Okay, amo na da ang ginatawag naton nga sample preparation. Meaning, the step-by-step process how you prepare your sample to be used in your specific food preparation. Okay. Pagkatapos sina, paano nyo siya gingamit as adulterant sa aton nga sa inyo nga cake, for example? Is it dried? Is it fresh? No? Kung dry siya, paano nyo siya gin-dry? Is it air dry, sun dry, or oven dry? Kung fresh siya, paano nyo siya gingamit as fresh? So that includes, again, the sample preparation. Okay. Let us just imagine or let us just assume nga nakaobra na kamo sang inyo nga cake and you have already the output or the product cake with amaranth, no? Cake with amaranth. Okay. In number 4 process is analytical procedure. Analytical procedure. Okay. There are several analytical procedures suggested in the analysis of the foodstuff. Okay. Ano bala ang gin-apply sa analysis? Mass spectrometry, meaning kung mass, nagamit ikaw sang weight. Gas chromatography,
infrared spectroscopy, or nuclear magnetic resonance. Now, sa palagay ko, diri sa cake preparation, wala kita nagamit sang amo sini, no, sa inyong nga experiment, because this will be these methods, your product is subjected to laboratory analysis. Sa aton nga klase sa experimental cookery, wala kita nagamit sang amo sini nga analytical procedure nga ginlawag nakon. Ang aton nga gingamit is sensory evaluation analysis. Sensory evaluation analysis. Naggamit kita sang aton nga senses in order to evaluate or to analyze our product in terms of taste, color, texture, no? And general acceptability. Okay, general acceptability amo na ang aton nga gin-apply and commonly applied in our research study, because seldom are submitting their product into laboratory analysis. No? Kay asta lang kita dira iya nga mga estudyante sa sensory evaluation. Taste, color, texture, aroma, taste, color, texture, and general acceptability. Kalabanan sa aton sa school, wala kita nagasubmit for laboratory analysis. That is why ang ako nga ginpanglawag nga to, wala naton ma-experience, na? And if you have remembered, after the sensory evaluation analysis, naghimo kita sang aton nga statistical analysis. Statistical analysis is based on the result of the answers or choices of our evaluators, how they evaluate the product. It is based on the perception of our evaluators, how they have rated the product. No? Example, your cake with amaranth leaves. Cake with amaranth leaves. Okay. So, ang aton nga pamangkot, kung nadumduman ninyo what is the level of acceptability of cake with amaranth leaves in terms of aroma, color, odor, texture, and general acceptability. Kung nadumduman ninyo, naghimo kita sang checklist. 5, 4, 3, 2, 1. 5 is the highest and 1 is the lowest. So, atong mga answer nila, if you remember, nagtali-tali kita. Ginkuha naton ang general average and gin-interpret naton, no? Kung ano base sa results ang ilang nga answer sang aton nga mga evaluators. And you are required to have your 30 evaluators, no? Depende sa inyo, sa suggestion sang inyo nga panel. O amo na ang ginatawag naton nga statistical analysis. Ang result sang ilang mga answer gin butang naton sa table kag in-interpret. That is now what we called as data reporting, no? Data reporting, gin-interpret naton ang numbers into description. So nahimo siya nga descriptive. Gin-describe ninyo that the aroma of a certain cake is stimulating aroma of etc. blah blah blah,
depending on what kind of materials you have used, no? So amo na there in data reporting, you can now make your conclusion and then recommendation. Now actually ASTinians, na ASTinian students, you have already done or undergo or have done this what we call as stages of food analysis, because you have already you had been doing this in our class food chemistry with experimental cookery, no? So you have already the background. All right. So, perhaps you understand better what is now or what are the different stages of food analysis and doing your experiment well, and I hope you will do it in a higher level. You go into the higher level and you submit your work in experimental cookery into higher level of research. Okay? So, medyo naintindihan na ang aton ginatawag nga food analysis. Balik gid kita sa aton nga classroom, balik kita sa what we have done in the classroom. Okay? To repeat, to recap, there are 6 stages of food analysis. Number 1, it will start with planning. Number 2, sample selection. Number 3, sample preparation. Number 4, analytical procedure. Number 5, statistical analysis of measurement. And number 6 is data reporting. Okay? The success of your research will depend on how well you have done the 6 parts or 6 stages of this analysis. Okay? So, if you have questions regarding what we have discussed this evening or this time, you can post it in our group chat, and I can answer your queries, na? And we will discuss it, your questions or answer to your questions will be discussed in the next taping or in the next discussion we will have in this channel. So stay tuned to our channel for our classes or topics to be discussed in AST 10. Good evening, everyone. Please like and follow my channel on AST 10. God bless everyone.